Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Desyembre 25, 2021. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Kandila, ginalantaw rason sa sunog sa syudad sang Talisay. Babayi, naabtan nga gakabit sa balayan, kag patay na. Sa mga nagapanguna nga balita national, presyo sang gatong lauman nga maganubo. Masobra 5,000 ka mga outbound passengers na record sa adlaw sang Pasko. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Aksyon Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro gina pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title,
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Ngayong gabi sa aton yung mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live kag naga-monitor man sa akon personal Facebook Live. Sige, asa kay Atia Kimeriman, dira sa Banwa sa Morsha. Thank you so much, Ged. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Di ba kumpleto? Pero hasta Liza sa Ilon. Na, kayo sa nagligati sa gulo na ng iyang apelyado Okay, good evening, Action Ann, and Merry Christmas. Merry Christmas mandala sa imo, Ma'am Lisa. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening and Merry Christmas also. O si Caitlin ng Merry Christmas. Hulat lang ko diya. Char. Sa kay Sir Alex Fuentes, good evening. Merry Christmas. Sige, thank you so much, Ged. Sige, damo pang sad ni Sir Alex Fuentes. Sino to kayo nagpadala kagin ay nasa kasakay ko sa sa tawag niya ng Yaka OTTG. Nalipat ko sa pangalan niya basta apelyido ya Rodriguez. Nalipat ko sa pangalan niya pero member sa sang OTTG. Nakasakay ko kaina sa iyahalin sa sa terminal kaya lang ko kaina sa Silay going ko diri sa station gipakita agad sa ako ng iyang ID. Ma-member ko isang muni nga ya ka-action radyo di ba sige thank you so much Ged sakay sige sakay to Mark Clarito and Clarito family gali happy birthday. Happy birthday ko ni Permiaman. Merry Christmas dira sa inyo to kag syempre sa Clarito family dira sa area sang Barangay Banago na check to ko kay Elsa man na to no ang imo nga Mother Earth ang name niya ni Tita Elsa Ban do ka pareho na sang mama ni Dale. Ang name sakto ko. Diba? Sige, thank you so much, Ginto Kyle. Oy, si Coach Mark, Ian Ilihorde, Merry Christmas. Bongga. Sige. Okay na. Sige, standby sa aton yung mga ka-action para sa aton yung balita lokal. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon, Balita una sa aksyon. Las 6:21 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang 36 anyos nga pulis matapos na trap sa sunog sa balay sa Iloy sa Purok Jacinto, Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay, las 5 kay nasangaga. Ang pulis ginkilala sa kay Corporal Jobert Diasanta, assigned sa Silay City Police Station, may asawa kag duwa ka mga kabataan. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod sa kay Emmy, utod sa biktima, nagdulong si Jobert sang salakyan sa puluyan sang Iloy para mausar sa pagsimba sa kaagahon kag tungod gab ina nagdesisyon ini nga dito na lamang matulog. Upod sang biktima ang iyamanghod sa natabo ang sunog apang maswerte nga nakaluwas ini. Ginaligar nga nagsinggit pa si Jobert para magpangayo bulig apang wala na nahingagaw bangod sa kadako nasang kalayo. Samtang nagwa naman sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Fire Station nga kandila ang ginhalinan sang kalayo apang ginausisa pa kung paano ini nagresulta sa dako nga sunog.
Suno kay Talisay City Acting Fire Chief Senior Inspector Jovelyn Zamar, ginpaidalom naman sa autopsy ang bangkay ni Jobert. Initial man to gyapon kay ina no kay sa amon interview damo wala pa kami ka final kay kadamo pa sang ang ara ba matungdan nga hindi pa gid na maano ang ang ila lang statement nga maisa sila daw damo nga statement kagawa. That's why nga need gid namon thorough investigation with regards on this incident. Ang kabahin sang pagpahayag ni Talisay City Acting Fire Chief Senior Inspector Jovelyn Zamar. Sa kaangot nga balita, naka-half-mast ang Philippine flag sang silay PNP bilang pag-upod sa pakig-unong sa narisdan nga pamilya ni Police Corporal Jobert Diasanta nga napatay matapos na trap sa sunog. Sa naibaluan, natabo ang insidente sa balay sang Iloy sang pulis sa Barangay San Fernando sa syudad sang Talisay. Sunog kay Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe sang silay PNP. Maayo nga tawo si Diasanta kag wala sang problema sa iya nga work ethics. Ginlaragway ni Pitate ang biktima nga diligent sa trabaho kag isa ka family man. Si Diasanta ang assign bilang driver sang patrol sang silay PNP. Suno sa hepe, ang mga miyembro sang silay PNP voluntaryo nga naghatag sang ila kontribusyon bilang buligman sa pamilya Diasanta. Sa katapusan nga balita lokal, patay na sang naabtan sang iyang nobyo ang 17 anyos nga babayi nga nagakamit sa balayan sang ilapulian sa barangay Salong, syudad sang Kabankalan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant Derek Kapunong sang Kabankalan PNP, ginaligar sang nobyo nga nagwa siya sang makadali agud kuntani nga magpa-charge sang ilang mga cellphones apang pagbalik sini nakita na lang nga nagakabit na sa balayan ang iya nobya nga may higot sa liog usar ang bedsheet. Problema sa pamilya ang ginalantaw rason sa pagpanginmatay sang babayi. Nagwa man sa investigasyon nga makapila ka beses na ginplano sang 17 anyos ang pagpanginmatay kag sa post-mortem examination nakitaan ang mga pinalian sang pila sini sa iya lawas. Nakita naman din nga pilas-pilas di sa iya pulso, labot di sa iya nga kuan, kadamo naman to ng pinalian. Managurong nambal ako ng siya nga nobyo ni nga problema sa iya pamilya. May nalangguro madula ko, manabla sa mga weddings, di na saway niya nobyo eh. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Chief Master Sergeant Derek Kapunong sang Kabankalan PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Santon Plus Gold, isa ka food soup. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini 15 minutes before breakfast or before sleep day. Twitter via Facebook Live sang amon. Syempre, Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod. Sakay Delilah Taylor. Account ko ni ang imo. Merry Christmas ka, good evening. With kiss emoticon. Thank you so much. Rochelle Evangelista, good evening and Merry Christmas kuno. Sige, thank you so much and Merry Christmas mandira sa inyo. Sana all merry ang Christmas. Sa mga naga-monitor naman niya via Facebook on my own. Sa akong personal ang Facebook Live. Thank you so much, Ged. No?
Saka ang ako niya cousin, social. Art Stephen Defensor. Okay, sige thank you so much. Kay, Oy, si Coach Leonard Superable gali I know na maka-itsende ka man siguro sir, Ilonggo sir no. Thank you so much gid sa pag-monitor dira sa imo Coach Leonard and Coach Mark Ian. Bongga yung mga names. Sana all. And sa mga ka-action gali naton halong-halong gid ha. Bisan Christmas subong may ara ko mambatian yung mga nagapinalupok na, di ba? So, ang mga kabataan, kung kaisa, make sure, gid sa mga ginikanan, bantayin nyo man ay. Diba, Actional Ray? Magpalupok dapat, araman ang ginikanan, kay kabudlay, kay basi, wala magalay, di ka mo, mga kabataan, pinagusto lang palupok, you know naman. Posible mag-insakto dapat ang inyong Christmas, mangin bloody, bla ha? Palayo lang. Knock on the wood. Di ba wood? Char lang. Sige But anyway, ang ato nyo nga mga ka-action, despite kuno sang pandemic, ang mga Pinoy, basta kuno Christmas, may preparasyon, gano'n, diba? Bisan gani nga, tinapay lang na kag tawag ni, juice, sa mga umasa muna, muna mo nga handa. Tinapay, kag peanut butter, kag juice. Diba? Wala pa na ice. Wala pa to sa muna kuryente sa amon area That's why nga, wala ice. Kaya rin lang na, as long as nga may handa. OTTG kag Toreta. Good evening, Action and Merry Christmas, Tamyaw family Jimenez kag family Gregorio nga naga-monitor ko no sila sa may Valladolid. Oy, thank you so much, good act, no? Kag Merry Christmas dira sa inyo. Sa tanan nga taga Banwasang Valladolid. Ang friend ni ko dira sinang Bea Singguay kag kay Tita May Singguay dira sa Valladolid. And nalipat ko sa ngalan Tito. Basta si Tito Singgoy man syempre pilyado. Good evening dira sa inyo. Padala na ko mo sa inyo mga messages kay pang tamyawon ta na. Oy, by the way, happy birthday gali sa akon nga tiyo kay Tioy Rizal, no? Dira sa area naman sang Silay City. Action El Ray, may patamyaw ka? Ikaw na lang tamyawon ko Ginatamyaw ko si Action El Ray Dutillos and family Dutillos. Diba? Duga pangampanya ko di oy. Ay sa gali sa ilan ni Ma'am Armeline Vargas, no? And Vargas family sa ilan ni Sir Binoman, no? Sa kay Sir Binoman, nalipat pa ko ngalan ni Sir Binoman, first name niya Sir Wilfredo Binoman Jr. Diba? Thank you so much, Ginado. Assign sa subong sa Valladolid PNP. Sa kay Sir Elmer Bonilla. Assign naman ni siya sa dinis nga subong man. Sir Bonilla. Dito ko sa Mon area sa police station number 7. Diba? Siya na dang hepe subong. Thank you so much and Merry Christmas to your family. Sa kay Sir Jovel Sidel, ang mga napanglawag kung naklakitaan sa ilang mga post. And sa Future Maninoy, diba? Bati-bati lang mo. Ito lang. Sa kay, sa kay, nalipat ako sa ngakon nga tamyawan. Si gali? Si Lieutenant, diba? Lieutenant Colonel, Sherlock Gabana and Gabana family. No? Thank you so much, Ged, sa inyo pag-monitor. Si Casey Espenya, sige, shout out na po kita. Marunong naman ba ako magtagalog? Kay Ping. Di na to siya. Si Day Ping, kitaan kong iyang name. Nagbalik-balik na nga ako nga. Ay, si Kim Cyril gali. Sige. Thank you so much sa iyong panunood yan. Kim Cyril. And Merry Christmas to you and your family. Okay, sige. Thank you so much, gida, sa liwat. Sa inyo yung paglantaw sa akon. Bisan do hindi man may tsudihan ng akon di nga panghambal. Char lang. Kag sa mga naga-monitor man, sa ambon nga Facebook page. Kabay nga padayon kamo nga maglantaw, mag-follow sa amon iya nga mga gina-post dira, mga news and entertainment or mga any information nga relevant para sa aton tanan.
Sige, thank you so much and halong Merry Christmas. Ang hambal ko maghalong gid ha, may ara pa sang COVID-19. So make sure gid naton nga sunod naton ang minimum health protocol. Sige, bye-bye. Char. May ano pag-standby for our national news. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Life Extension Vitamin D3, practical nga pamaagi sa pagbulig control. Lauman sa mga motorista ang pagnubo sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Sa projections nga ginpagwa sang Unioil Petroleum Philippines, ginasaligan nga maganubo sang 60 tubtob 70 sentimos ang litro sa diesel samtang 20 tubtob 30 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Ang mga kompanya sang langis masami nag-aanunsyo sa pagkambyo sa presyo sa kada adlaw sang Lunes kag gina-implementar naman sa masunod nga adlaw. Padumduman Disyembre 21 sa nagsaka sang 55 sentimos sa kada litro ang presyo sang gasolina kag diesel.
Nakarecord ang Philippine Coast Guard sa 5,382 ka mga outbound passengers sa tanan nga pantalan sa bilog nga pungsod sa adlaw sang Pasko. Sa advisory, naka-monitor man ang PCG sang 3,948 ka mga inbound passengers. Sunod sa PCG, may 1,485 ka mga frontline personnel ang gin-deploy sa 15 ka mga PCG districts nga nagapatigayon sa inspection sa 102 ka mga vessels kag 41 ka mga motorbangkas. Una nga ginpaidalom sa heightened alert ang tanan nga unit sa PCG agud makontrol ang kadamuon sa mga pasahero nga magabisita sa ila pamilya sa nagkalain-lain nga probinsya halin Disyembre 16 tubtob Enero 5 tuig 2022. Las 6:38 Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Mas madamo nga kabuhi ang maluwas oras nga matukod ang departamento nga magatutok sa epekto sa mga kalamidad. Ini ang gin-insister ni Tagiga Pateros Representative Alan Peter Cayetano kag ginpahayag man nga nagwa sa assessment sa paglaslas ang Super Typhoon Yolanda sa tuig 2013 nga factor ang kakulang sang komunikasyon rason nga mas madamo ang napatay o kun madamo nga tawo ang wala gilayon na hatagan sang pangkinahanglanon medikal. Ginbalikan man ni Cayetano ang promisa sadto sang NDRRMC nga magapanagtag sang satellite phone sa nagkalain-lain nga probinsya. Gani amo na lamang ang kasubo sang kongresista sang may baluan nga madamo nga residente ang nadulaan sang komunikasyon sang maglaslas sa pungsod ang Bagyo Odette. So may mga helicopter naman po tayo pero hindi pwedeng puntahan lahat ng lugar. Pero kung may komunikasyon ka na, edi mas madaling sabihin sa helicopter kung saan pupunta kasi nga may komunikasyon ka. So ako naniniwala, pag may departamento tayo na ito lang ang tinututukan, yung natural disasters lang at saka yung resiliency, meaning how to prevent this, mas makatulong talaga sa isang bansa ng katulad ng Pilipinas. Mas maraming lives talaga na masasave po tayo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:39 Action Radio Philippine Standard Time. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 25 tuig 2021. Apang antes kita opisyal nga magtakop, diri kita anay sa aton nga Sapa Premyo. Sa Pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, sinuwayhan ang aton nga mapalaron nga tagdaog sa subong iya para sa aton man nga Sapa Premyo, syempre diri iya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ready na sa Aksyon, Oliver? Sige. Hulat-hulaton ta ang iya nga pag... Sige Uy, daw bag-o ko lang naging kantuan ang iya nga area. Sige. Mayong gabi. Ngayong gabi. Yes, sir. Good evening. Sino ganing ngalan ta? Sir Del Servit, Tagalya. Manong... nagmanong na ko. Pilang edad gani? Sir Del Servit. Pila? 51 years old. 51? Or 31? 51. Duga bungol si Aksyon-anaw. Hindi Taga diin ka gani, Manong Rodel? Taga diin ikaw? Taga Silan City, Negros Occidental, Bacolod. Ano to man? Silay City, Negros Occidental, Bacolod, dulain man ang Negros kag... nakulbaan lang sinang Rodel. Sige. Taga, Barangay Mambulak, Silay City. Kilala mo ko, Nong? Ha? Basta sa Action Radio lang, no? Si Action Angali,
Isilhan. Sige, hindi ko na pagpalawigon nung. Isa lang ang pamangkot ko. Ano gani ang standard extra sa Aksyon Radyo? Inabalang una sa balita, una sa aksyon? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayun! Perfect! Congratulations, Simon Nong Rodel Servito. May, syempre, may ara ka sang batunon nga 500 pesos. Gikan ina, syempre, sa Aksyon Radyo Bacolod. So, latulata lang da no nga. And thank you so much, Ged, sa liwat. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas, Manong Rodel. Oo. Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Las 6:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat, ang inyong kaupod, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon, sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!